Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sira makay malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. NBI nag-uusisa sa aligasyon sa isa ka beauty queen nga gin-edit kag ginbutang yang itsura sa porn video. Isa patay, 5 pinason sa bungguanay isang kanter kag tricycle sa Banwasang Pontevedra. Alangilan National High School nakahanda na para sa limited face-to-face classes sa Lunes. Mga travelers gikan sa red countries kinahanglan magpa-swab test kag mag-quarantine. Kag sa Digicast Weekend, aton liwat balikan ang Mabukal Resort nga isa na ka wildlife sanctuary sa tripping ni Ruming kag ang pagkabaganihan sa mga daycare workers sa Baganihan. Hinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, katapos ang United Architects of the Philippines sa probinsya ang nagpatigayon sang exhibit sa mall. Tinutuyo sa exhibit nga mapahangup sa publiko ang importansya sa mga architect sa construction. May report si Nico Delfin. Nag-viral ining cityscapes drawing sang second-year BS Architecture student nga si Ethan James Tulmo nga nagapakita sang daw matuod-tuod nga laragway sang Taguig City. Kabahin ini sa mga obra sa mga BS Architecture student sa La Consolacion College Bacolod nga napasundayag sa ginbuksan niya exhibit sang United Architects of the Philippines Bacolod sa mall. It's not just about how well it works, it should also speak to the people or the users. So part of the studies and designing is programming. So you put in how the building functions, you put in all the spaces, but on top of that, you also study the design in context, especially how it would be on site and how it would relate to the people. Makit-an man sa exhibit ang structural designs nga may kangtanan sa martial law kag Maskara Festival sa Bacolod. Kabahin ini sang pagsaulog sang National Architecture Week. You can find here architects' artworks as well as their projects and also the students' projects also. So we would like to invite the public to come visit us from December 3 until December 15. Pinaagi man sa exhibit tuyo sang grupo sa mga architect nga mapasanyog ang kampanya angot sa importansya sa mga architect sa bahin sang structural projects. Vertical structures are usually dominated by architects, no? Especially on planning. Architects build dreams, no? Whatever their desires, we interpret and put it into plans. So it consider a lot of things from budgeting to planning, space planning, which is very important, and budgeting also because it is comprehensive both. No, unlike when they're not hiring somebody which is not an architect, in the end it's not complete. No? And eventually the project will go astray. Ginpahayag sang grupo nga karon nga nagaamat-amat bangon ang ekonomiya sang Bacolod sa epekto sang pandemic, nakahanda naman sila para sa mga masanag nga palaabuton sang construction industry. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 9, tayuyon ang pagpatigayon sa vaccination drive sa probinsya, lakip na sa mga sulad kag Banwa sa Negros Occidental. May kapin sa 11,000 tanan ka dose ng COVID-19 vaccines ang ginpang-deliver subong adlaw sa siyam ka mga LGU. Sa 3 ka adlaw nga National Vaccination Days nangin maayo ang performance sa Negros Occidental kag dalambot sini ang 142.19% sa target nga mabakunahan. Sunod sa Department of Health, ang pag-extend sa massive vaccination magadepende na sa LGU. Lakip na ang pagpabilin sa momentum nga natugas ang amo nga vaccination days. Sunod sa DOH Region 6 sa Western Visayas, may 24 ka mga LGU nga nagboluntaryo nga padayon nun ang massive vaccination sa ilang lugar. Sa Negros Occidental, sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, nagapadayon ang vaccination drive. Sa Bago City, sunod sa kay Mayor Nicolas Yulo, ang pagbakuna sa ilang lugar, magapadayon tubtob nga malambot nila ang ilang target population. Sa 8 ka mga barangay subong adlaw, ginpatuman ang pagbakuna. Kag sa marasod nga semana, mag-resume ini sa 24 ka mga barangay.
Sa number 8, padayon ang pagnubos ang active COVID-19 cases sa Negros Occidental. Banwasang Don Salvador Benedicto ang may 0 active COVID-19 cases. Samtang 11 naman ka mga banwa kag syudad ang may single digit na lamang nga active COVID-19 cases. Sa Nobyembre 23, nag-post na ang Don Salvador Benedicto sa ilang official page nga wala na sang active COVID-19 case sa Banwa. Samtang ang Calatrava, Candoni, Ibi Magalona, Escalante, Ilog, Isabela, Manapla, Murcia, San Enrique, kag Tuboso, lakip ng Valladolid, may single-digit active cases na lamang. As of December 2, sa reports ng Provincial Incident Management Team, 417 ang active cases sa Negros Occidental. Syudad naman sa La Carlota ang may pinakamataas nga na-record nga active cases sa among nga report, 30. Sa number 7, spontaneous combustion o kung ang hinali na lang ang pagkalayo sa mga bagaso ang nangin kabangdanan sa nagluntad nga sunog sa Victorious Milling Company. Sa pagpangusisa sa Victorious Bureau of Fire Protection sa nagluntad nga sunog sa Miyerkules ang gabi sa bodega sa Victorious Milling Company, hinali na lang nga nagkalayo ang bagaso sa sulod sang bodega kaginhalinan sang sunog. Sunog kay City Fire Marshal Chief Inspector Jenny Masip, ang bagaso sa entrada nga bangin sa bodega ang nagkalayo lang matapos sa masobra isa ka tuig nga na-stock ini. Ini ang naglapta sunod sa kay Masip kag ini ang ginhalinan sa pagkasunog sa mga bagaso sa sulod sang among nga bodega. Ginabulubanta nga 700,000 pesos ang halit nga natugas ang sunog. Wala naman maglapta pa sa iban nga bangin sang VMC ang sunog kag partially damaged lang ang bodega sunod sa BFP. Sa number 6, botika sa Banwasang Ibi Magalona ang ginsulod sang wala pa makilalan nga mga persona. Ini ang video sang aktwal nga pagpangawat sang duha ka mga persona nga nakuhaan sang CCTV sa sulod sa butika sa Barangay 1 sa Banwasang Ibi Magalona Huwebes sang kaagahon. Sunod sa tag-iya sang pharmacy, ginguba kag ginlukit sa mga kawatan ang roll-up door kag ang lock sang glass door sang butika. Sunod nila nga ginabukay o kung ginabukay ang cash register kag ang mga cabinet. Nagkuha pa ang isa sa nga ila sang sako kag didto ginsulod ang mga habon, balanyos kag pati na mouthwash. Hindi pa mapatod sang tag-iya kung pila ang balor sa mga gindala sa mga nakapalagyo nga kawatan. Ginausisa na sang kapulisan ng insidente agud to mapatod ang mga responsable sa pagpangawat. Miss Casey Montero, rest back sa COVID, magpapahuna na para sigurado na. Sa number 5, lalaki ngayara sa drugs watchlist na sapwa na mga patay kag puno sa mga buno-buno. Patay na sa masapuan kahapon sang kaagaon sa mga residente kag sang kapulisan ang 21 anyos nga si Joshua Zamora sa kilid sang dalan sa San Mateo Village sa Barangay Banago sa Bacolod City. Sa investigasyon sang pulis, nagasigitan pa sa bulig si Zamora antes ini nasapuan nga dugoon kag may madamo nga mga buno-buno sa lawas. Sunod sa PNP, ang biktima ang yara sa drugs watch list ng Talisay City PNP kag posible may kaangtanan man sa illegal nga droga ang pagpatay sa iya. Parayon pang investigasyon sang PNP sa sininga kaso. Sa number 4, isa patay, 5 pilason sa pagbunggos ng isa ka canter sa tricycle sa Banwa, sang Pontevedra. Wala na matabangan pa sa ospital ang 40 anyos nga pasahero nga si Jocelyn Madalag matapos mabungguan sang canter ang ila ginasakyan nga tricycle sang kahapon sa highway sang Barangay San Juan, Banwa, sang Pontevedra. Sa investigasyon sang PNP, pareho nga nagadalagan sa pihak kag pihak nga lane ang tricycle kag canter sang hinali na lang maglupok ang guma sang canter. Gani ini ang nagtupa sa pihak nga lane kag nabungguan sini ang tricycle. Naglabog sa pader sa kilid sang dala ng tricycle samtang nagrekta naman sa gate sang isa ka balay
ang canter. Magluwas sa napatay nga pasahero sa tricycle, pilason man ang driver sa tricycle kag isa pagid ka pasahero. Pilason man ang driver sa canter kag duha sini ka sakay. Sa number 3, Alangilan National High School ang handa na para sa limited face-to-face classes sa Lunes nga adlaw sa Bacolod City. Inilang eskwelahan nga nalakip sa pilot testing. Pagsampot mo pa lang sa eskwelahan, ginakuhaan na sa body temperature kag ginapahugas ang kamot. Ini naman ang classroom kung sa diin patigayunon ang limited face-to-face classes sa Lunes para sa grade 12. 20 lang anay ka mga estudyante ang iakomodar. Mga senior high school students ay idalom sang landscape installation and maintenance sang technical, vocational and livelihood nga strand. Isa sa mga estudyante nga naupod sa limited face-to-face classes si John Divlara. Madamo siya kuno sa natunan, ilabi na sa time management sang nag-module siya. Pero lainggit siya kung ang pag-eskwela face-to-face na. Yes sir, laing ko sa classroom kay kung sa classroom may engagement sa amon ko students, sa amon teachers, amon na sir nga do may interaction gid. Kay kung modular lang kami lang isa ang nag-answer. Sa sulod sa classroom, may 2 meters nga distansya sa isa kag isa ang mga pulungkuan. May kaugalingon nga banyo kag may area para sa gilikanan nga mayara sang concern. Sunod sa Officer in Charge Principal 2 sang Alangilan National High School nga si Veneranda Ortonio, fully vaccinated na ang tanan nga mga faculty kag staff sang eskwelahan. Ang mga estudyante nga napilian para sa pilot testing, ang mga nabakunahan naman, mga residente lang ani sang Barangay Alangilan. Duha lang ka beses sa kada semana magasulod sa klase ang mga estudyante sa sininga course kag tubtub lang sa udto ang klase. Monday, Tuesday, ang ilang TVL, Landscape Installation and Maintenance. Ang nagakuha sang TVL nga Landscape Installation Maintenance, amo na silang Monday to Tuesday ang ilang subject nga TVL, 2 hours, tapos ang ilang research nga subject, kag ang per dev nila. So, ang subjects ang technical nila sa classroom, ma'am, ang mga specific subjects lang kailangan sang on-site? Oo, ang kinanglanon, gin-request sa mga estudyante nga mas nabudlayan sila kung naga-modular. May portahan para sa entrance kag may laiman nga portahan para sa exit ang kada classroom para hindi magdinaguso ang mga estudyante. So, matabo bali starting Monday may duha ka mga sets of 20 ka mga estudyante. May isa ka batch, Monday and Tuesday masulod din sa eskwelahan, pag-aga lang ang klase. Ang second batch is Thursday and Friday. Isa sa mga changes ay patuman din nila sa Alangilan High School na dapat kada hapon ginadisinfect ang mga classrooms. Contact center services naman ang kurso sa second batch nga 20 man sa gihapon ka mga estudyante kada Huwebes kag Biyernes naman magasulod sa eskwelahan. Dugang pa sa school principal, malawig na ang ginahimo nila nga preparasyon para sa limited face-to-face classes. Sila mismo ginabudlayan sa modular nga klase, ilabi na nga malagyo pa ang ginapulian sa mga estudyante. May mga estudyante sila nga taga Murcia kag taga Talisay City. Wala man sang internet connection sa eskwelahan, gani mismo ang mga teachers ang nagapangita pa maagi nga mapahapos sa mga ginikanan ang pagkuha sa mga module. Actually, ang amon niya sa buong distribution of modules siya, hindi niya sa eskwelahan nang di, kay tungod sa kalayuon sang amon eskwelahan, ang amon ginikanan nagaumpok man sa balayran sang ilang nga salakyan pakadto di. Pleti, di ba? So, ang amon niya para mahatagid namon ang 100% nga modules sa mga kabataan, may 6 zonal area. Ang mga maestra ang nagakadto sa malapit nga lugar sa mga estudyante na. Hindi man kuno pwede nga mentras tanto, masalig na lang sa module ang pagtuon sa mga estudyante kag hindi man sa tanan nga tion, mga estudyante ay naga-answer sa module. Gani, lainggid ko sa classroom ang pagtuon. Ginahulat na sa karon ang approval ni Mayor Evelio Lunardia kag sa Bacolod Emergency Operations Center para madayon ang face-to-face classes sa Lunes. Ang ANHS lang sa Bacolod ang nadala sa mga eskwelahan nga makapatigayon sa limited face-to-face classes na pulo naman ka eskwelahan sa Negros Occidental. Ang Barangay Alangilan ang duha na kabulan nga wala sang COVID-19 cases. Sa number 2, mga fully vaccinated travelers nga gikan sa ginakabig red countries ang gina-require na nga magpaidalam sa swab test kag mag-quarantine. Bisan ang mga fully vaccinated travelers nga wala nagikan sa mga red list countries ang ginakinahanglan na nga mayara sang negative RT-PCR test antes magbiyahe pasulod sa pungsod. Kabahin sang tikang batok sa Omicron variant sang COVID-19. Sa idalom sang panibago nga travel guidelines sang Interagency Task Force, kinahanglan man nila nga magpaidalom sa government facility quarantine
kagliwat nga magpaidalom sa RT-PCR test sa sulod sang 5 ka adlaw. Sa ikapito naman nga adlaw, kinahanglan magpaidalom sa RT-PCR test ang mga partially vaccinated kag ang wala pa nakapabakuna sang COVID-19 vaccine. Kag bisan negatibo ang resulta sang test, ginakinahanglan gihapon sa mga travelers nga magpaidalom sa 14-day home quarantine. Sa Bacolod City, ginsugda naman sang katapos ng Emergency Operations Center ang hugot nga screening para sa mga pasahero nga naga-inabot sa seaport kag bisan pa sa Bacolod Silay Airport. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis, ila ginapasiguro nga natapos ang testing kag quarantine protocol sa mga pasahero nga gikan sa mga pungsod nga may cases ng Omicron variant o kunyara sa red list countries. Ang pungsod ang nagpatuman na sang travel ban sa mga lugar nga yara sa red list. Ginlakip naman sa travel ban bisan ng mga vaccinated foreigners nga yara sa green list o kun mga pungsod nga yara sa low risk. Once nga may mag-abot dira nga gikan sa red countries, ang ato nga check sila kung nakompleto na nila ang ilang nga isolation or quarantine protocol sa Metro Manila. Kaya kung wala, insigida aton sila ibutang sa aton nga isolation facility kag sa designated Omicron nga facility diri sa syudad sa Bacolod. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Deseocho anyos ka babae nagpadangat sang reklamo sa National Bureau of Investigation. Ini mayangot sa nagalapta sa karon nga porn video. Sunod sa tagreklamo, gid-edit ang among video kag gidbutang ang iyang nga hitsura. Sunod sa kay NBI Bacolod Chief Attorney Renua Baldovino, kaupod sang 18 anyos ang iyang mga ginikanan padulong sa talatapan sang NBI. Naglapta ang video nga nagapakita sang nakahublas ka babae, kaupod ang duha ka mga lalaki kag sila nakigbahin sa pagpakighilawas. Sunod kay Baldovino, ginalantaw nila nga ang paglapta sang among video paagi sa pagpasapasa na sa mga group chat. Identity theft may angot man sa pagsupak sang anti-voyeurism law ang ginatutukan sa karon sang NBI. I-refer nila sa Cybercrime Division sang NBI ang among nga reklamo. Diri mapatod ang ginasiling pag-edit sang video. Tutukan man sa gihapon na pagsupak sa anti-voyeurism law. Bangod bisan pa isiling nga may pagtugot ang mga natungdan sa video nga kuwaan sila sang recording pero wala ini sang pahanugot nga i-share o kun ibaligya. May criminal liability sa gihapon ang nagapalapta o kun naghatag sang among nga video o kun litrato. Ang 18 anyos nga isa ka beauty queen ang nagapromote sa mga produkto sa social media. Gani ginalantaw man nga isa ka motibo amo nga posible may nagatuyo nga maguba sa iya. Ang pagpatod sa ginaligar identity theft kag kung sino ang responsable sini pati ang yara sa likod sa pagpalapta sa among nga video ang ginatutukan man nila sa karon. Sino man yung babae doon, in-insert daw yung face niya doon. So meaning edited daw yung lumalabas na video. Ginamit lang yung mukha niya. Ang tinitignan namin dito, may identity theft. And then of course, i-relate pa rin namin ito sa anti-voyeurism law. Photo and what do we call that? Or video coverage. I-relate namin yan kasi walang consent. Walang consent. Lumabas yung mga malalaswang video na yan na walang consent ng kung sino man yung victim na nandyan. Weekend na naman, boss. Mag-relax, mag-enjoy kag maglantaw sang amon nga ginpreparar para sa inyo. Sa tripping ni Ruming, amon ka mulibuton sa Mambucal Resort nga sa karon isa na ka wildlife sanctuary. Ano bala ang part sa Mambucal nga na mismo? The best sa gyapon mag-relax ag maghunay-hunay sa dipping pool nga may mainit nga spring water. Siguraduhon lang nga hindi magpatama kalawig o kung magrekta paligo sa nagatubod nga mainit nga tubig. Makahilidlaw o maglakat-lakat sa sulod kag maglantaw sa lagoon, mga cottages, sa suba, kag sa swimming pool. Nakaibalo kamo bala nga binulan nga nadula ang mga bats o kung mga kabog diri nga aayhan. Ato ni baluon sa tripping ni Ruming was 10 a.m. Kaag, nakaibalo kamo bala nga ang mga daycare workers nga ang trabaho magtudlo sa mga kabataan sa daycare centers amo ang nangin instant nga manugpreparar sa pagkaon para sa mga gina-quarantine sa mga facilities ng gobyerno. Nangin instant frontliners man sila sang nagka-pandemic, iban sa ila na matchan. Kagang iba naman nalatnan sang COVID-19 pero nagapadayon lang sa gihapon sa pagserbisyo. Ang ina istorya naman sa Domingo sa Baganihan.
Barb, sa imo yan, anong pinakanami, ano nga part sa mambukal? Sang hubin-hubin pa kumain. Gidugan na eh. Ate. Of course, ang swimming pool. Kaya di ba daw ka sa jagid kung damo ka mo, no? Pero sang daw may nag-edad-edad na ko, supposed to be ang spa, gid yamin. Ang spa Ako niya ang hot spring water. Tuol. Kasi siguro sa dala sa edad. Di ba ka namin magpa-relax, magpaligo sa init ka tubig? Ginamihan ko True. na. Oh, pero doon hindi ka dapat magpalawig, no? Oh, Barb, ang buwak mo kung nilaga ka na. Ang ato naman nga namin ka topic masasandi, ang daycare workers, instant frontliners, ini nga pandemic, Barb. Halin sa pagtudo sa kids, nangin taga preparar sa pagkaon sa mga gina-quarantine. Kadako sang papel nga ila rumi nga Yes. gingampanan, no? Kag sa social media ko, nung ginabuyayaw pa sila, ba't padayon sa gyapon ng pagserbisyo? Amo ginaguro kon calling mo ina rumi. Namuyad. Kaagamoy itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon, importante nga may ihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend!